Telco nga tag-iya sa mga ginareklamo nga nagalaylay nga kable kag nagahilay nga poste sa barangay Quintin Salas, Haro, ginaktuhan na ang reklamo. Ini ang gintutukan ni Zen Kilanta. Kada adlaw nagadugang ang kakugmat nga nabatyagan ni Tatay Jimmy sa pagbiyahe sini sang tricycle, ilabi na nga malapit lang ang nagahilay nga poste sa ila paradahan sa barangay Quintin Salas, Haro. Ginakabalakan sini nga masagairan pagid ang mga nagalaylay nga mga kable. O delikado pagid, ginasagaid nila. Madumduman nga nagbutang na ang telephone company sang bag-o nga konkreto nga poste nga igabulo sa nagahilay nga poste sang nagligad nga bulan apang wala na ini nabalikan. Ginpadulungan sang news team ang opisina sang telco kag personal nga gindangop ang reklamo sa customer service. Ginpakigangutan man ang engineering department kag nagpasalig nga ila schedule ang paghukas sang daan nga poste kag pagsaylo sa mga linya sa bag-o nga poste. Samtang plano naman sa opisyales sang barangay Quintin Salas nga magpahamtang sang early warning device agud makalikaw sa aksidente ang mga nagalabay. Natabutangan naton sang reflectors at the same time butangan naton sang suga nga hindi makasablag sa nagaagi dira kag hindi man makadiskusyon sa ila. So mabutang kita dayon dira sang warning device at the same time may ibutang kita nga signage nga para maghalo. Subong nga hapon sang ginpadulungan sang telco ang ginareklamo nga poste kag ginsugura na ang pagkayos sini. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang, One Western Visayas.